Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Lunes na kita Hunyo 7 tuig 2021. Action Hotline. Kamusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nagamonitor na karon nga aga hindi lamang nationwide kundi pati na worldwide kung mamayara kita sang online nga presentation. Pwede kita ma-monitor ang tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod via Facebook kagamuman sa YouTube. Sa mga on-air listeners naton diri sa palibot sang Negros Occidental, Negros Oriental, diraman sa Panay area, probinsya kag syudad sang Iloilo, sa Guimaras, kutob malabutan sa aton sining pagwaragwag, kapin pagid sa mga Karaya speaking area na dira sa Panay, sa Antique. Kumusta kamuda? At least nagtulotaway karon nga adlaw do hindi gid man do ay patimaan nga mga tupang ulan pero ti bangon nga gindeclare na sa pag-asa nga magasulod ng tingululan. Ekspektaron naton kada hapon ang pagtupa na sang ulan. Now, ang Bacolod City nagligan nga Sabado, nagligan nga weekend. Tingin kuan kita hugin sugata kita sang maulanon kang mabahaon nga sitwasyon. Siling ko ginunahan sang ulan ba? Kag ang pagbaha nga nagluntad sa Bacolod kay ti may ara sang soytaps nga gintukod si sa Jomari Vargas. Ang soytaps niya mo ning suyop tapas nga mga personel niya anom kabilog. Kung sa kampo may karga tapas, dira sa DRR mo may suytaps man. Suyop tapas. Pero ibaloon ta na karon ko na no ning mga plano sa sining na-experiensyahan nga mga pagbaha. Ang worst kay may mga evacuees. May mga evacuation nga ginpatigayon. Di may mga pamilya nga nahalitan, may mga pamilya nga nagtulog niya sa gindesignate nga mga evacuation center. Ano pagid? May ara sang executive order gagin papanaog si Mayor Bing Leonadia. Although ngati nakita na basahan yun naman sa Facebook na explicar naman partially ini kahapon actually na explicar gin ni Mayor sa program ni Action Boy Duran, no? Dito ginplastar sang alkalde ang mga salient feature sa sining Executive 31. Take note, ginpatimprano ang implementasyon sang ginatawag nga curfew. Kung sang nagligad to, alas 11 sang gabi, tubtob alas 4 sang gagahon, ti subong alas 10 pa lang yaho, kinahanglan ang curfew maimplementar o mapatuman na gid. Diba, may mga pasaway pa na ha? Kag ang baliban naman, nga ay kumukbalo nga may ginligwat naman sa aton sinig curfew, diri sa Metro Bacolod, mo maluoy man kamo. Man ang pagpasaway, unay sa tawo na mo, imo na ya personal choice, kag personal man ang desisyon, o galing lang kay sa sining pagpasaway nimo, okay lang ni kung may pandemya. Halimbawa, ati si una sang may pandemic, ang Bacolod City, bala ka man niya kung magpulaw ka hasta mag-agad mo. Why man niya curfew sing una? Ati subong lain nga sistema, kay may ara kita sang pandemic, may ara kita sang COVID-19. Amoy na kung nga gina-regulate. Yan ay sa curfew ni, imo man na personal choice, kung bala mag-violate ka na iya, galing kay ang problema sin at the end of the day, tanan kita kakapiktuhan kung may ara changes kang ginapatuman ang isa ka LGU. Na amo na yang aton paminsaron nga sa pagpasaway ta, tanan kita ya dalahig, waya pili, ano man ang political affiliation mo, ano man ang status mo sa pagpangabuhi, iniya kung may ara changes sa mga ginapatuman nga mga regulation, kapin pagid kung parti sa COVID-19 na waya excuse ni, nagligad nga si Mana, balikan ko man karon ang taga-EOC, kinagligad nga si Mana, ang problema actually sa EOC, ang surveillance, ang ginapatigayon supposedly nga surveillance test, kag ang pagpaidalom sa swab testing,
Sinaba lang mga individual nga nagka-positive, may direct contact sa mga nagka-positive nga kaso, kundi nagka-pamalibad to yung mga pumuluyo sing una, no? Nga bisan ma-identify and supposedly may direct contact ang magpa-swab test. Why ka pa-swab test ka? Action Hotline. Kaya ang desisyon sa city, ma-file kaso, tisin kumalabot pa sa punto, pinasikay kaso. Can you imagine, bla? Mapasakaan ka kaso, hindi lahog na to'y, ma-appear niya sa record mo, no? Nga may ara ikaw sang kaso nga ginatubang, siling ko ba initan ni nga bagay, kasimple malang ni kun may ara kooperasyon mo, galing ti may ara tao nga may TV, Action Hotline. tiga bagol, no? Balikan tara karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Maki-update magkita karon sa mayor dira sang La Carlota kay may ara sang insidente ini subo-subo maning insidente nagluntad sa ila. Tinalikdan nga adlaw after nga may ara sang isa ka 5-year-old, no? 5 years old actually ini nga bata nga babayi. Naanod iya ka tubig baha no ang pag-insindi ko nagtabok ang iloy upod sa kabataan niya ang tuyo sini mubod sang ila mga hinuptanan nga sapat. Punano man nga kundi hindi man matingob dala ang duha ka kabataan may 5 years old kag 2 years old. Ginunay ang report nga nabaton kung nga ginunay dala to sa kilid sa piyak gintabok ya ang bata yang 5 years old. Tinungtong sa kilid tuto kag balikon taning 2 years old. Na ano man imo nga ana sa magtabok pabalik naggulpyada iya taas ang tubig isus tuwak bilog ang kabataan mo nga hingang gagawon. Action Hotline. Ti-check na karon sa mayor da sa La Carlota kung ano ang latest update sa sininga balita, no? Amo na so far mga dalag ko nga mga report nga tuntutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Now, kabuilog naton karon nga aga si Action Christian James Binares. Amo na nga may mga adjustments ang ginahimo kay sila nga sige lang sir. Expert siya pero ti kabalo ka kung maguhan ka kisa gatalang ka man mo. Action Hotline. Ayos Now, unahon ko lang diri sa city. Ari ay sa province by the way, ang balita mo ni. May ara man karon sa plano ang provincial government nga ipaidalom sa GCQ ang bilog nga probinsya in kaso nga magsigi taas ang COVID-19 cases. Action Hotline. Naalan nyo. Kag, di ko ni may mga nag-alabot diri sa aton nga mga vaccine. Ang Bacolod City last week, nag-abot ni sa aton ang 10,000 doses. No? I-check na karon kay sa EOC Abicon ano ina siya san unan nag-umpisa na bala subong kay sila ni Ma'am M. Ang ni Dr. Chris Rongon, by the way, last week sa interview ko sa siling niya, intended ina sa first dose gihapon sang yara sa A1, A2, A3 nga priority list na. Action Hotline. Te kumusta sa buong pila ni gin-utilize naton? Nga mga pila ni gin-utilize na nga pila ni ang gin-utilize naton nga mga vaccination center. Inaibaloon ta diri sa aton sini nga pagpangalag. Unahon ko lang si Ma'am M. Ang or si Vice para man maka-update kita regarding sa sining nga balita. No, kay parang nga magka-move on kita dugay sa iban paginaton nga mga topiko. Now, sa mga nabaan di sa Bacolod ay check ta na karon no, ang pag-insindi kung nakabalik naman tanan no sa ila sining nga mga natungdan nga mapuloy and right after nga ginigo sang pagbaha no. Ang problema sini kabalo ka mula bala samtang nagadevelop ang isa ka lugar kung kay isa dason pasapayan man daw ay man isang planning nga husto ang mga kanal to yagin pagtabunan nila ang tanan nga maginaagyan sang tubig nga sing una ti amo na yang normal o dugay na bla gamo na yang ginaagyan gisang tubig galin pa sang una dason may mga progress kag development kakatabo sa lugar o ginabutangan subdivision, ginapatindugan ang nalagyan katubig na sang mga building, ting ginahimo niya sa mga tag-iya, kag sa mga kontraktor, ginatabunan na, ginapalikaw ang tubig. Meaning, hindi na ng original nga ginagyan nila, ting tendency sila, kung may punong dito kagway gulawaan, at baha. Action Hotline. Na, amo na nga ang urban planning importante na siya kuntani.
No, importante ginaya, no, para nga at least mapasiguro nga hindi bala why bala sa mga pagbaha, no, nga magaluntad sa isa ka lugar. Action Hotline. Alas 8:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline. Halang, sige, isunod na lang dayon Action Dos, kay para nga hindi ta matrasar, kaya kung nga commercial, protect damo, pagido, nga nabilin, kay para nga ingagaw kita dugay-dugay man, kung wala sila karon ti si Sergio Marie Vargas ning unahon ko parti babaha. Pero by the way, ari hindi ka mo magkalipat, no? Kundi sa mga mahilig mag-inom. Sa inom-inom, yati hindi ginamalikawan mo. Okay man ang mag-inom ka, pero ti subong sa siling bag-o ginpermahan nga iyon ni Mayor, hindi pwede mag-serve sa makaulubog ng limnon sa pampublikong lugar mag-inom kabla. No pwede, sir, ina. Action Hotline. Why labot sina, pwede ka mo makabakal, ya. Pwede ka mo makabakal. Until 6 p.m., pero ti sa balay nyo dito nyo dalon, kag dito nyo laklakon da. Action Hotline. Ang ginalikawan sini ang pagtililipon mo. Balo ka ang pagtililipon, mapunggan mo lang na kung hindi bala sa isa ka lugar pampubliko o kung bisan sa balay gani, dapat siguro i-regulate na lang ni nga kinahanglan waay isang kinahanglan nun gin nga inabalang mga pagtililipon, mga family bonding, ang mga meeting, no, likawan na lang anay na kay parang at least why bala problema kay subong actually ang record bala sang city dapat ining mga gatherings kita po sa iyon ni Mayor siling ang makalanaan dapat gamayon na lang kung tani ni ang ilang percentage o gamayon dapat ning percentage nga ginaalaw nga mga customer. Action Hotline. Iniwiit naman ning mga kalanaan kag mga mga magagmay blang nga negosyante nga kung mag-iban o maggamay pagid ang ila sining dapat iakomodahon nga mag-customer tiyamakon mo na kung way ka na income sige kayo mo bayad rin ta kalamay mo gini. Action Hotline. Tigaling way tamay mo na gani siling ko sa isa lang ka grupo or pila lang ka mga nagapasaway tanan kita dalahig once ka may ara sang mga pagbag-o sa regulasyon nga ginapatuman na tiyan mo nang pinakamasubo gid ilang tawon tani ako nanong matabo mga ka-action in the coming days. Action Hotline. Alas 8:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Why gid Action Doors? Sige na lang. Anyway, kuan lang ko ma-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ta karon, pila na ka importante kag detalye na sa mga balita nga aton pagatutukan. Alas 8:21. Ang ini nga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
sa ikayong lawas mo. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Healthy na, manamit pa. May kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Mabakal sa mga butika. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pabakulo ng immune system para maibato sa mga masakit. Pahanumdum gikan sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Para sa Kabangkalan City, kababakal sa George Med Pharmacy, Earth Drugstore, Little Flower Drugstore, Med Plus Pharmacy, PCS Pharmacy, PNG Pharmacy, kagda Generics Pharmacy. Ari manini sa Himamaydan City, kagbabakal sa Farmacia El Nora, Unor Drugstore, PGX Pharmacy, The Generics Pharmacy, Roy Belinda's Drugstore, kag sa Gracietas Drugstore. Gani ano pang kinahulat nyo? Magbakal na sang Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa imo ikaayong lawas. Action Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:20. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang chairman ng local IATF diri sa Bacolod City. Now, although nga kahapon damo naman sa program ni Action Boy na discuss naman ni ang bag-o karon nga executive order ni Mayor, pero ari lang ang mga signifikante balakag ang way untat nga tinaasay isang cases. Bao amo giningaton dapat bantayan subong do kabudlay gid. Vice, good morning. Yes, mayong aga, action art mayong aga did sa hindi mo tagpalamat. Sir, way gi magsalang ginambal ta nagligan. Daw nga kung hindi kita magkooperar kag way balasang pagbulig diri sang mga bakulod non man hindi magsuporta kag magpawala ang naglain-lain na sektor, tiari na sir, ang ginambal nato nga cases balang because of the gatherings, tinobligar sa mayor, may mga pagligwat kita yung ipatuman dis Bacolod? Yes, action art, actually, nagperte na ang debate, no? Between siyang mga negosyante kag sa aton mga medical doctors, no? And taking consultant ng merbeng sa region nga DILG kag DOH naton. Kung lang taon ta action art wala ang Iloilo ya halin pa sang ligat to iging lekurba nila. Kita diya medyo relax ta di. Tungod nga si Mayor gusto yan nga ang ekonomiya hindi man mapektuhan. Ang mga empleyado sang mga negosyo nga mo sini, hindi man mapektuhan. Ba tungod siyang dimension mo nga daw hindi na mapugan ang cases naton wala nagahampak na siya way nangalibo sa 120 kada adlaw. Sus. And ang kululbaan basi maglabot 200 kada adlaw. Ang pilahay Action Arts Hospital tag 40, number 40. Grabe, Alin sa no? aga Action Arts hasta magabing akon why ko na niya una gina-off ko ng cellphone ko subong na. Okay. Tungod may mga gapangayo tabang gusto magpa-hospital. In as much as we want na i-relax na ton, tagaan ka freedom ang pumuluyo, but ang circumstansya wala nagatugot Action Art. Kung pabayaan pa ni kasi daw ratay ang guwayag lang. In fact, daw ratay na ni subong eh. Sus. Kaya ang aton positivity rate o kon galabot siya between 30 to 35% Action Art. In other words, nga kada sin katao nga i-swab mo 35 kinadang positive. Grabe, no? O lang na i-Action Art kung mag-positive ikaw na wala ka sa may ginabatyag. Ang problema Action Art kay kamo gusto magpa-hospital na wala bakante. So, diri kita ng problema. Okay. So, gindugang dira. Duwa man lang gindugang eh. Isa ka oras nga curfew. Okay. Instead of 11, gini mo 10. Kag ang lekorban. Lekorban sa public places. Pwede ka na inom, pero sa imo lang bulay. Okay. So, bangon sini, no, ano man, baglantaw mo, needed gid man nga basi hindi lang amo ni ang regulation, basi kung kinanglanon na gid nga as early may ara pagid sang
pareho bala sa Iloilo nga nag-elevate sila into a higher and stricter nga nga community quarantine status? Well, ang kita action art, in DCQ kita. Aha. So, ang specific yung guidelines, hindi ka na malubag. Aha. Kita mo dang appeal ni Mayor, ganing ga-appeal lang siya. Nag-kuhan siya. Strongly encourage siya nga 30% lang. Okay. Isang venue. In fact, nag-meeting kita sa kaparian sa mga negosyante. Kaya ang NDCQ, 50% mo. Pinagayo na ganin si Mayor nga pwede 30% lang. Okay. Okay, hindi man tayo kalubog. Pwedeng konsultatan niya sa DILG mo kag sa DOH. Hindi ka kagwa. Okay. Diba? So, NDCQ kita ya. Aha. Ulap kita ya sang kita mong Okta Research sa siling manggani na balantayan. So, kung ano yung mando siyang national government, ito mano na yan ngayon. Problema galing siya kay kumo at least ayo hindi bala why bala sang pareho si Liloya kundi nagtaas ang quarantine status nila. Ga-require na sila sumong quarantine pass. No, diri sa aton hindi ta na ma-implement because according sa guidelines basta MGCQ hindi mo na ma-implement. Silang kuning pagayo bala sa mga 18 years old below nga mga gwa pamatyagan ko vice bilang nahot kuno ning masunod sinimo. Well, the action art mo ni siyang siling naton nga hindi ka makapulis ang tanan nga pumuluyo naton. We are ang iban nga binilapos lang ang ginaistoryan kasi sa 700,000 katao mo. Ang aton kapulisan sa ila records sobra na 20,000 ang dakpan nila Ugaling ti ko daradang aton tanod, daradang pulis, di ma-observe na sila sang protocol kung paglakat, balik naman. So, ang aton diri ang action art na ampo, o ginanta ni kanan. Okay. Oo, kunin mo individual responsibility. Each and every one of us may ara kita responsibilidad. Okay. O kapoy ng tatanan mo, even kamo dira, adlaw-adlaw nga news, adlaw-adlaw nga remind sa tao. So, kita taman, ang ibang na reklamo nga ginapabayan, wala na ginapabayan. O dirat nga damo siyang kapasaway. Imagine mo sobra na 20,000 ang dakpan. Di nagapabaya ang aton pulis, wala. In fact, multitasking nga. Pila na ka pulis naton ang subanasin ang nagpositive. Diba? Sa City Health naton, sobra ng 43 ang positive. Okay. Wala pa na ginapabayaan, only that nga suliton ta ang highly urbanized kita diya kag damo tao. So hindi marapalan. Kung hindi pa kog yunan action art balda Ang lain diri kundi naka-mention ka kaina sa hospital bala kundi ginakulang sumong mo ng problema gid no nga bisan may kwarta ka pa bisan may nogastuhon ka kung mga way available nga maakomodar si mong ospital, tiway kamay mo na, no? Ang kay hindi lang man taga Bacolod actually gina-cater sa mga private hospital. Tadi mo kay hindi man niya masarangan ng mga district hospital outside Bacolod. Yat hindi mo nakasarang to sa mga cases kapin pa COVID, Vice? Yes, correct. Hindi man taga Bacolod all over. Even action art siya pa na, Oriental, kaside. Ay, to? Pwede pangayo man di bulig siya. Pero sa San Carlos, Dumagitig, pangayo pa di bulig siya. Grabe ba? So, aratay, ang konsinaga, ang lantaw, pati action art, ang daw aratay mo. Kabalo ka action art, ang lantawon mo ang tutuod ka senaryo, ang tungod bala siyang kalabanan, nga ining nagaulubra, kung nagabatyag siya, especially ang no work, no pay bla, niya kung hindi kumag-duty, why ko sweldo? ikanon sa pamilya ko. So may gabatyag na siya, mag-duty pa. Then, mangayo na siya tabang kung hindi na siya kaginawa. Kung pangayo niya tabang, ang iya pamilya na ubos siya na laton. Correct. Tiyan mo lang laing, kag ining kakulang sa hospital, tuod, may padala sa mensahe di sa ako, no? Kay siling niya,
ning parte sa problema bala nga nagakakulang ang hospital care sa Bacolod. I mean, ang availability sang hospital sa Bacolod, kung kaisa yung angwa daw ginabasol sa LGU, di nga ang matuod sila, ang iban nga nag-okuparda, ti outside Bacolod City, meaning taga Negros Occidental. Ti inabalang, ti subong hindi ni Guro Chimpo nga binasulay nga kunano, pa kay bisan anong dugang sang medical workers, kunang magtaas ang cases, siya lain, sila mo panihalinan nga magtaas sa mga numero sang magkalamatay, blabais? Yes, tungod nga Action Art, mangayo sa tabang, kung may difficulty breathing na siya, kabalo ka ang COVID, ang iatake is ang imo respiratory system. Aha. No, karon kung may ang COVID, ipagkigo ang respiratory mo, maputa na siya sa imo lungs. Aha. So, may difficulty breathing ka na. Magnubo oxygen mo, mapatpatan ka oxygen, patay ka mo. So, sila, mangayo na sila tabang, kung may difficulty breathing, hindi na siya ginawa. Okay. So, mo yung kadamo, ka namatay. So, dapat, pagbatsyag mo nga daw, may lanat ka, swab na yun. Kaya para ma-isolate ka, hindi mo lahat ng pamilya mo. Siyang sa hipsan mo, naubuson yung pamilya mo. Ang lain ka kung hospital ka, way ka man. Patay ka. Correct. Pero kagabisan amo na gani nga kung naglain ang matiyag mo tapos way ka pa sa hospital nga pwede masudlan kay way na bakante tapos kagid. Correct, Action. Tiya ka to na di way makita tuyo nga mamahog sa tao pero realidad niya mo kuning kaso maglala ka mo lain pa kung isa kay basulon pa yung gobyerno kundi ka mo makomodar nga inang mag-hospital na bala mas nga way gipulos ning klase ko ani nga way mabulig. Ang mabulig siya na kay overwhelmed na gani way na gani bulutakan sa inyo. Kung si Action Art mo, damn if you do, damn if you don't, no? Ang aton mga doctors at negosyante lain ang paglantaw, no? Okay. Lain man ang gusto sa mga doctors medical doctors lain man ang negosyante. Alas 8:36 na. Action Hotline! Tingaton diri at the end of the day kung inali tuod magsigi ning pagtaas ang cases, sige magkitagyapon pinasaway, ang sini sa ulihiti sinong basulon ta ang opisyalis ta lang. Pasig kita may ara man diferensya kay bangon nga why kita mismo nag-cooperate by sorry kinauton din yata. Yes, Action Art. Kaya mo nga, no, ang appeal ka diya, og yun ang tanita na. Aha. So, anyway, ang vaccination program na sige-sige naman, may additional 10,000. Kita hopefully, ang mga nabili sa priority list ni Sir Mahingagaw na yun. Tapos, kag ang pag-administer sini manasig mablagapon like natabo last week. Yes, and hopefully, Action Art ang ginpromesa sa AstraZeneca nga by July, kasundulan na eh. Ma-fulfill nilang ila promise. Na by July, ma-deliver sila siyang vaccines. Yes. So, anyway, salamat gidvice no, sa imo siniga tayo maginahatag karungagan. Keep us posted. Kung may arag yung mga development sa mga meetings nila. I know nga, bilang members ng COVAC na ginakuan ka man, council, ginapatawag ka man nila siguro? Attend ng Action Art, kaya damo kita function. Sige, actually, aglaw yung huddle sa DOJ. May mga kung needed, attend bang kita sa mga meetings. Okay, Art. Sige. Salamat, advice. Good morning, Kagalong. Yes, halong good. God bless. Action Hotline! Makon mo tuod, mga doktor siyang nagambal mo. Why niya guro yung mga doktor ang mga medical workers, especially doctors, sila na yung mismo nga panawagan nga mag-voluntary lockdowns, magpaswab kung may ginabatsyag. Ambot, hindi man ni guro pwede mabalta nga. Hindi sila yung mga part ni sang kamaluka may yapon nga pagpati. Sila nga, bura ko mo yung pati-pati sa COVID nga negosyo na yan. Action Hotline! Ti inambal tagani nga negosyo pero ti lang tawa bala. Kuning kaso mag-stricto kag may mga cases nga magdamo kag balik sa stricto nga mga ginapatuman nga mga protocol, mga guidelines.
Ti sino nga sakripisyo, ining may mga grupo lang bala nga pwede nga balon. O, kamo lang na ya, nga mga pasaway, kamo lang na sakripisyo, no? Tanan, gigkita ya, tapos gigkita. Saan pa ni matapos ang animal nga COVID, nga kagamay malang nga klase virus ini? Hindi gani naton makita, nga halit siya ho. Imbis nga magpanuto ang lain sa aton mo no? Hindi lang kita maglain ang buot, dira. Kundi ka lang guilty, kundi hindi maglain buot mo. Pero inam lang, initanan bala, may mga kuan magkita sini mo, may mga labot magkita, kag posible ba si kita mismo may mga diferensya man nga kakulangan sa kooperasyon regarding isa maginapatuman nga mga protocol. Kay kabudlay sini, hamakon may ako magbalik kita sa square one. Isa ka tuig, sobra na ho. Ti ano ni man, amo mangyapon kita sa ibang mga pusod sa Amerika lang tawa niyo bla. NBA, kundi subukan na semifinals ginampang. Amat-amat niya gabalik tong tawo nga nag-a-attend sa hinampang sa NBA. Why niya ga face mask? Why nag-iban nga face shield? Kay ti bastante na sigay ang kwan sila mo pagpang-injection. Diri sa aton ya, why pa yung mano-ano tilawig pa ni. Diba sisunod pa nga tuig kita yung makalabuot sa inang immunity bala rate nga pwede na kita makapahaganagan kag makakuatag kumpiyansa, makapalog sa mga protocol kag guidelines. Anong tanak karon kung magsigi-sigi kita ya kag tubtob next year lapit election sige man gyapon iya nga istrikto kag patuman lang iya gyapon sang ginatawag naton nga mga regulasyon. Ay mapututikoy ang gobyerno magamo sila. Ngang utang ta subong hindi hamak. Take note ngang utang 10 sod per tikdabo subong because sa sining COVID-19 idugangan tapos kundi kita magbulig pa. I think ang mas priority subong for me ang economy subong actually budlay giman ang sitwasyon niya. Pero for me kung ako yung mangkutonyo, mas pinsaron taguro ang health anay as priority. Okay gina sila nga dunganon ang health and economy nga magbalance sila pero dapat siguro mas taas-taas ang health day kikabudlay. Ano mo pa nakaroon ng ekonomiya mo kung patay ang tao na? Kundi tanan kita gyapon maapektuhan sini. Amo ni mga sitwasyon nga kinanglan ang aton local government unit man ang tagsa kay LGU dapat kuan gini no mag-ubragid sang ilang papel kag sang ila trabaho no hindi lang tanan pag-isalig man sa nasyonal dugangan pa sa nasyonal tungod isa pa bag-ubag man niya kung anong regulasyon lang mapinsaran nila. Kay mas damo pag ginahambal, ang pila dito ka mga opisyalis ka member sa INAITF, hindi magani mga doktor. Ang taga DOH kung kay isa yung lang magtango-tango man lang, kag kung anong hambal sa iban ito ka ginarecommend, tiyan mo malang updan nila. Inablang doong tinor sa sugilanon, blang doong maperdi pa bisan explanation party sa health, ay pamatian mo no maalam biyang pilato ka retired general sa DOH secretary. Can you imagine mag-amo na bla? Adin padulong ang Pilipinas ini kung mag-amo kita sinigihapon kag malaputan pa kita next year ay amo gini pagkabalda sang hindi lang ekonomiya kundi base damo hindi lang mapatay sa COVID kundi mapatay sa gutom. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:42. This time check.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio
Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari Radyo
Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:59 na. Oy, kay Keith Dalompinis, galing good morning ha. Gamonitor siya kay Kurt Dalompinis, niya greet lang gali Tatay Dudong, kag Nanay Diding, kag Sister Lovelyn, kag Yabana Ernie Dingkong. Sige, salamat gina sa pag-monitor. Gamonitor man karon nga aga, ara si Christine Minies Villalobos. Sila nga sa Pandanon DSB, good morning sa tanan man nga members sang EFC. Action Hotline. Jinky Jalagdon. Sila nga si Mr. B-Boy Villasor sa Simo Sectoral. Vanessa Mayo, good morning. Noel Amar kag Sir Alex Montesa. Salamat gina. Ara man si Winston Gules, paring Torco Jongko. Ara man si paring Chupoy Magmanwaho sa Macau, China. Morning. Diding Alohamiento, Danilo Halico. Ara man si Ters Vergara Sancho. Salamat. Dina Di Crepito. Si Judge Mabel Marukon siya kag Councilor Akoy siya. Good morning sa inyo dira. Halongid. Action Hotline. Para mga monitor si Aliza Hiroche sa Marikina siya nga monitor ho. Sir Alex, Sir morning ko no. Ayos, si Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am, kumusta ang Amerika? Humalumina si Heaven. Good morning. Jocelyn Liboon, Dispoho, Ame Rivera, Dari Pastrana sa Barangay 5, Robert Roma, salamat Marlon Villafranca. Sila nga pa-action wala sa Senayko or iyaman ni KPLDT nga posti sa tubang doktor sa ospital daw nautod na ang posti. Ay, nautod na? May pa lagi kakas na yan. Action Hotline. Si Paring Alson, good morning dira sa mga taga PIO office no sa Bacolod. Warlito Nisya, Fulgencio Famoso Dimitilio. Sila nga ginaagwanta na lang obra bisan lain matsyag kay wala man kamo may ginahatag nga ayudas pumuluyo. Amo nang lain gid. Ang tao toon kapin bang remedyo general, di mo ni punggan nga hindi mo pagpagwaon. Kapin ba kun way inog sulod sa kaldiron ilan yan mo na karon. Sila nga ma-cooperar kita. Halimbawa, abi ma-cooperate kita sa kinapanugyan sa gobyerno, hindi kita halaladay. Ano naman ang isulod naton sa aton tiyan? Ano naman yung ekonomiya sa ibabaw sa lamesa ta? Hindi man na pwede, gurong hindi na kita magkaon ka na adlaw. Si Brima Grigas, kag si paring Chupoy Magbanwas, Macau, China. Good morning! Ara si Mayor Axondors, way pa siya kasabat. Sige, si Jose Mungcal Torilla. Good morning man. Si Athia Kim Iriman, ga-monitor man siya. Rock and roll siling ni Sir Alex Montesa. Sige. Angelito Morillo Canyal Jr. Good morning. Check attendance lang ko di sa Old Balara, Quezon City. Morning lang dagali kay Mama Murit Canyal sa La Carlota. Otay Benedicto, tamiyaw lang ko kay Toto Castro, birthday sang iya asawa. Ay gali. Maria ko, good morning man. Action Hotline. Alas 9:03, Action Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Awaton ko na si Mayor Rex Salandoon dira sa may area sang La Carlota, subo-subo tabo ni sa ilang kwanto. Isa sa mga residente. May bata na anod, ma-check lang kung anong update sa itong ginpatigan nga rescue operation. Mayor, good morning sa Action Art. Live ka sumong dari sa Action Radio Bacolod sa Action Hotline. Mayong aga Action Art, may aga si imo taga Palamati, no? Kasubo gid, no? Nga may 5 ka tuig nga bata nga kagapon ni pangita sa aton nga search and rescue team. So wala gid nakita hasta mga 7 or 8 PM sila. Opo ang mga barangay officers o police yung wala ginakita, no? Okay. So, hasta subong Mayor, anong ginatag mga instruction sa ila? Ginpadayon ang search and rescue operation?
kagapon search and rescue operation, no? Hasta alas 8 sang gabi, no? Okay. Natawag ang DRMO sa akon, siling puti, wala na mahimo, kay hindi gabi na, no? The whole afternoon sila nagkuan pro, nag-resume siya subong nga aga, no? Okay. Upod mga barangay officials. Gin-inform man ang mga barangay sa kilid sa Suba, kagapon Tebedra, no? Base ko makita sila. Sa kabalong nila ang kwan. Sa buong sige naman nag-resume naman sila sa ilang search and rescue. Aha. Pero Mayor, ang area nga natabuan ni siyang insidente, ano man, ginatabok yung man na sa mga pumuluyo ang Suba? O kung why na sila Taytay, Mayor? Wala na sila Taytay, no? May alas na improvise nga Taytay po ay nagamit, no? Ang natabo kay nagako ang tubig, grabe ang volume sa ulan. Actually, sa iba niya party sa Carlota, may nagbaha gulpi pero nagkuan man nag-subside man dayon after a few minutes, no? Kay grabe ang volume gid. Nagtabok sila nga tatlo. Ang mag-uluto din nagtabok ang duwaya, wala na anod, ang 5 years old lang ang naanod, no? Unfortunately, a week before that, ato ko to sa area, nag-inspect ko, kitungod na ngayo, ang kagawa din pa-check na sa akong kagupod ang kapitan, kay kung kakonsyal, nagkadto kami to sa area. Okay. No? And then I decided nga, a week before lang sa natabo, decided nga siling ko pwede tanay mahimo. Aga request sila Taytay, no? Siling ko pwede tanay guro mahimuan ini, no? So schedule this week patungo to akong city engineer nga ma-check sang himuan sang design. Actually may nag-text sa isa kamigo ko nga mahimo sa design daw architect sa Saudi sa bridge dito. Okay. But unfortunately kahapon lang gid ang insidente natabo. So nga amo na siya ang kuan, no? Kasubo bala nga amo na, no? Kay mag-ulang nagkadtong kagawad sa akong ang kapitan man nga amo to plano. A week before lang gid sang natabo nga insidente ato ko to sa ina nga area. Nag-i-inspect ko kung ilangan need, no? So kung decided yan sila ko mo ata ni bridge, no? I don't know kung what happened nga nagtabok sila nga amo to kadako sang tubig nga nagtabok sila, hindi ko pensindi sang resource ko kagagagmay mga kabataan supposedly tani wala na ipatabok, no? Sa amo to nga giinulan. So bali ang natabo gali ini dito sa Lagranha, why ni sila upod nga dako, Mayor? Abi ko ang iloy nilang upod nila natabok. Hindi ko kasigurado kasi sketchip ang report basta nabalaan ko may 3 ka bata, no? Siguro mas iloy nila upod nila or sino. So 3 ka bata ang nagtabok 5 years old gamay sinakaayo, gamay, no? Correct Inang supposedly tani wala anay na gin patabok iti giinulan mo through experience balan taman niya gulpi lang na halin sa bukid niya tubig gulpi na siya. Kaya magdako ang tubig gulpi, why nila nantisipar, no? So amo na siya siguro. Hindi ko sigurado kung may upod niya mga tigulang o sila lang, no? Kung laman siguro kung tatlo sila laman may upod na kung supposedly tani. Hindi lang anay tani kay tungod la ulan, no? Kay basic delikado. So amo gito ang insidente or aksidente na tabo na anod diya ang 5 years old nga babae nga bata. Gani. So anyway, kabay pa Mayor no nga because of this incident, ang mga pumuluyo mangin aware na hindi na magtabok kung may mga pag-ulan sa kapin pa kun sa bukid naguna kadelikado gid. Kagabay pa matigayon ang Taytay na Mayor nga tingin pa design mo para nga dako gid nga bulig sa mga residente na. Gani sad to say nga mo lang to nga a week before nagkadtugi ko sa sina nga lugar, no? Galing kay tiamo ni insidente way man taga pangayo sini nga aksidente, no? So advisean ta lang liwat ang pamuluyo nga amo sina kagabay pa makita ta na ang bata nga naanod, no? May ara ka naman guro bulig to nga ginpadala sa pamilya to Mayor. Wala pa subong, maplano ko subong aga kay kagapon lang to gin pangitaan gin sa pauntat ang search and rescue kung nagsumsubong aga, no? So maangayo ko update sa akong dere mo kung kumusta ko nakita manggid, and then after that probably makadto ko liwat sa sinanga site siguro. Sige, anyway, Mayor, party COVID, kumusta ng imo city subong gagnano may mga bag-o kita nga regulation gipatuman da? Wala mang isang bag-o, no? Gin-assista namon except ang curfew, no? Kaya nagkasunod ako sa
aton niya provincial executive order bala ni gobernador nga 9 to 4 na, no? Okay. Tapos ang amola lagi apo lang aton 30%, 50% na gilis ang capacity, no? Pati ang lubong kag ang mga procession bala sa lubong kag ang lubganay, no? Ang pagkadto sa patio, no? So damo nga reklamo galing kay we have to follow ang aton nga protocol kay kalabanan sila basta gani inang may mass gathering among gina-permi ang aton, no. Fortunately nagdubo naman ang cases naton, no. Di saka panao ang cases naton sa La Carlota, basta pangabay lang ko sa umuluyo nga magsunod lang sa aton health protocols kay para man na inatanan sa ila, no. So wala man gid sang bag-o namon nga protocol nga magtugid nga ginhimo namon nga protocol among mo yapon sustain lang namon. Okay. On that note, Mayor, salamat kisa time. God bless. Halong gid permi. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Thank you very much. Action Hotline! Kabay pa tani makita ni 5 years old, pobre man, bakon mo na imo. Kung kita ko ang mga litrato dito sa lugar, do ka, kuan mo, do na mo bato blao, do gasanan, kag tema, kung dako usuba na pagpatos Pontevedra, kabay pa tani makita na ini ang 5 years old nga babae. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung anuman ang ginhambal sa natundan. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon Matahari na ang may tisig. Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ay, lagi niya tempo. Okay, 25 na ho. Ang parte sa mga pagbaba di sa Bacolod, kay ti may itukuron di nga kwan nung team si Sir Joe Marie Vargas. Teng gamiton nila sa pagpanglimpyo, pagpanghawan sining mga drainage system, amo ni siya ang kwano, amo ini ang daan nga sewer jet. Na hopefully papaganagan na di kabudlay gin nga pag baha kapin pamundak ang ulan kun puno ang drainage system kalamay gin. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ayos, awal tagaling tiyempo diri sa atong nga pagpangalagad. Ang reminder ko lang sa tanan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo ring combination nga mga buligid para magbako ng aton immune system kag resistensya sa lawas. 10 pesos lang ang ganang capsule pero ting epekto niyo pwerte babako ni immune system kag resistensya malayo sa anuman nga balatian. Tandaan ta gina kag dapat naton dumdumon ngayon ni siya mabakal sa mga butika malapit sa taatong tag sa kamalugan. No, ara man sa Negros Gray, Sincere kag Wakong kag ini nga produkto the only product na may FDA approval sa Pusod, Amerika. Action Hotline. Ayos no, ang tinaman niya namin ni para sa may mga sa mga ka-aksyon naton ba no nga gusto ma-detoxify lawas lang mo gini makabulig. Oy, good morning gali kay nung Ed Gulmatico, silingi Action Art. Good morning. Despite the flowery words, promises and solutions kuno of the present administration in IETF which trickled down to LGUs, it is a reality that COVID infections, contaminations, hunger due to quarantine, and death of Pinoys are happening, made worse by promises of vaccination, which is being played with political motivation and intention. Oh lala, sila ninong Ed. Ayos salamat gid sa mga nagpadala sa mensahe. Iban karon naman no, kay sa Action BBB program. Action Hotline. Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Tap na unang joint pain. Makabulig ang vitamin D. Gayara sa Dr. Pinoy Squalene